Pride, world-class quality. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 25 na bulan sang Enero tuig 2020. Antes ang pila ka mga isyo diri kita anay sa maayong balita, posible isa kamo sa mga milyonaryo sa tuig 2020. Ano ini? Ang himuon nyo hapos lang, entra lang kamo sa promo sang ACS Milyones 2020. Anong himuon para makaintra? Hapos-hapos lang. Isulat ang inyong ngalan, kuha ka papel tinlo, isulat ngalan mo da, kumplito nga ngalan mo, edad mo, kung diin kag-istar, address bala, contact number kung may ara, kag pirmahan gid. Pagkatapos inang papel, ibutang mo sa sulod sang sobre, long size puti bala nga sobre. Pagkatapos, butangan mo sang title sang promo. Ibutang mo sa likoda sang sobre ACS Milyones 2020. Isulod mo ang proof of purchase mo. Kag ibutang mo, diin nga istasyon mo, din padala, nga iyasang MBC. Perhapos, Aksyon Radio Bacolod. Ano nga mga proof of purchase ang pwede ninyo iapid sa inyong ngalan nga isulod sa sobre? Unique toothpaste, 4 lang ka sachet sang unique 10 ml o isa ka box sang unique 50 ml, 100 ml or 150 ml. Pwede man ang Pride detergent, 2 ka sachet sang Pride powder, 40 grams or isa ka pouch sang Pride powder, 500 grams, 1,000 grams, tub-tub 2,000 grams or isa ka wrapper sang Pride bar, 400 grams ukon 2 ka wrapper sang Pride bar, 100 grams. Ano pagid ang mga proof of purchase? Pwede man ang Star Wax Floor Wax, isa ka box ng Star Wax, 90 grams or 180 grams. Isa na ina, pwede na mapadala. Pwede man ang Shield Bath Soap, isa ka wrapper sang Shield, 60 grams or isa ka box sang Shield, 90 grams or 120 grams. Smart Dishwashing, 2 ka sachet sang Smart Liquid, 50 ml or isa ka pouch sang Smart Liquid, 200 ml or isa ka label wrapper sang Smart Paste, 200 grams o kon 400 grams. White Rose Kojic Whitening Soap, isa ka box sang White Rose, 60 grams or 120 grams. Amo ini mga proof of purchase ninyo. So, pwede Unique, pwede Pride, pwede Star Wax, pwede Shield, pwede Smart, pwede sang White Rose. Ang imuon nyo, ihulog nyo ini. Ang inyo sini-entry sa diin man nga waragwagan sang MBC para hapos lingko, Aksyon Radio Bacolod. Kada simana, may ara 3 nga mga daog tag 1,500. Masugod na niya, ang nauna nga draw naton, Pebrero 8. Ang aton Grand Draw, Mayo 15. Dira, may dako kamo nga kahigayunan nga magdaog 1 ka milyon. Base kamo ang masunod nga milyonaryo. Pasakop na sa ACS Milyones 2020. Good luck sa inyo ha. Kabay pa, isa sa taga Bacolod ang makabaton 1 ka milyon, mangin milyonaryo sa tuig 2020. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:36. Mabalik kami pagkatapos ni.
Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Kuna sa balita. Kuna sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Kuna sa balita. Kuna sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Kuna sa balita. Kuna sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Kuna sa balita. Kuna sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Kuna sa balita. Kuna sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Kuna sa balita. Kuna sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39 na para sa kumplito nga management sa inyo liver detox mag DTX 500. Ang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. Ang mga panakot ni mga phytochemical antioxidant pangontra sa nagahubag nga atay, cirrhosis, cancer kag iban pa. Ang pagpanubo sa blood sugar kag cholesterol. So ang panugyan naton adlaw-adlaw nga tanan gamit gigita DTX 500. Kung luyag kita nga mangin maayo ang aton panglawason kag malayo kita sa balatian. DTX 500 himuon nga batasan sa pag-inom sini adlaw-adlaw gid nga tanan. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Ang panawagan ni Espinido nga mag-contact na siya, palapit sa iya ang sinuman nga mga drug lord, user, poser, kag iban pa. Kaya tagaan palugit mo. Hasta lang sa picture 31. May mga report kita nga may pipila na ka nagpalapit sa ila, kag nagpaatag sa ila bahin, kag posible nagpangako nga maguntat na sa ila sini nga opisyo kag bisyo sa paggamit kag pagduso sang illegal nga druga. Pero ti kahapon ang tawabla, ang report ni Aksyon Jan Diaz, asod-asod 3 ka mga buy-bust operation. Ambot silingon, wala ya nagakalingkang ang mga illegalista. Wala ya mahadlok ang mga drug poser, user kag iban pa kay Espinido. Padayon niya ang baligyan ay diri sa syudad sang Bacolod. Di porte, amo nang siling Shabulay City, ang syudad sa Bacolod, perting dakpanay, wala untat. Ang problema karon ni Espinido, amo nga pagitao niya,
kung sinong gahulog dire, sinong pinakadako nga mga drug lord dire sa probinsya kag Bacolod, nga bisan amo na ni nga paandam, amo na ni nga winaspwasan na isang buy-bust operation, wala untat man ang baligyanay, wala untat man ang pagduging sa illegal nga droga o konsyabo dire sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Amo na siling ko bla, daw ginahangkat ginila si Espinido. Pero kung ako ya ang pamangkuton, ako ya manawagan gigo, kadto na kamo kay Espinido. Panahon na nga untatan yung inyo bisyo, panahon na nga untatan yung pagduso sang droga, ako niya para bla bisan paano, nami lang ang aton pagpangabuhi. Kung luya ga pa maglawig, amo nang siling ko kabay hindi pa matabo sa imo, temprano kadto na kamo kay Espinido, no? Kay ti kung magkadto ka da, kag pagkatapos magpalayag sa tuyo mo nga mauntat ka na, hindi ka na magbaligya, hindi ka na maggamit, base posible mas fair pa ikaw. Mas temprano, now na, kadto na kay Espinido. Damo na kita na monitor nga nagkadto saya, ang pila ka mga pamilya, ining mga aligasyon bala, nga may angot sa droga, mga drug lord, nga nagkadto na kay Espinido. Kag posible, kung magkadto ka dito, nagsungka ka to, kag nagpalayag sa tinutuyo mo, nga wala kaya labot, wala kaya gaintra, untat ka na duso, ang silingon daw maayo ini, nga patimaan sa kabuhi mo, nga basi maglawig ka pa sa kalibutan. Amo nang inasiling ko, hindi nyo pag-iduso si Espinido sa dingding kay basi kon malingan siya, amo na ning iyang panawagan, may pangamuyo, pangadala sa banago, kag sige payang paurat nyo, sige payang baligya nyo, siging duso nyo, ambot sa inyo. Matabo pila kadlaw, may reklamo naman kamo, nga to na ho, may naguntay nga buol. Sang pila naton ka mga utod, kay wala ga pamati, tiga ulo. Sige, kita mo na yun, tatlo ka buy-bust operation, gabahagya po ng Shabu sa syudad sa Bacolod. So, panghangkat ini kay Espinido, pero kung matabo ang wala naton ginapangayo, inyo na ina. Ang buot silingon, kamo na ang may diferensya, kamo nang may sala. Ginapanawagan na kamo, mas temprano, nga magsungka, tag mag-report sa iya. Kung luyag ka pa, nga maglawig ang kabuhi mo, now na. Amo nang siling ko bla, hindi ko luyag nga may pinatyanay, hindi ko luyag nga may matumba naman, pagi sa ginatawag naton extrajudicial killings kon sa mga cause-oriented pang grupo. Pero kung mag-amo sini, nga gapanawagan na, ga paubos na, nga magsungka, sige pagyapon ang inyo arangkada, depende na sa inyo. Kung daw luyag ka man magpahuway temprano, sigihang bisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:44 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Bato nga nag-ung-ong sa kinataw. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition.
Hotline. Aksyon, balita, banat, huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na. Madasig nga pagproseso sa papilis kung mag-loan ka, nubo sa ka, para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, agricultural loan, SSS pension loan, crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehosang construction, kag renovation. Diyan ka makadto, Federlep Lending Corporation. Aralang sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. May mga satellite man sila nga opisina sa Door 104, XA Esteban Building, Galo Gatuslao Streets, Bacolod City. May ara man sa corner Yungki Guria Street, La Carlota City, Kagdalan Mabini, Son Pordas sa Talisay. So kung mag-loan ka, dasig ang proseso, nubo ang saka, Federlep Lending Corporation ang katuan, second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. Masadya man niyo ang sinabtanay sang Amerika kag pungsod Pilipinas. Hindi ko kaintindi naging cancel ini ang visa ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Pagkatapos react na yon si Presidente Rodrigo Duterte. Dapat ko tani usisaon tanay nga anong kabangdanan ngagin cancel ini. Pagkatapos sa isa laga tao daw gubon tang aton relasyon sa iban nga kapungsuran. Inablang daw matyago daw gintapak na kita. Matyago daw ginsulong na kita. Nga pating mga kasugtanan gulpi lang unta-tonta bangod lang sa isa ka tao. Dapat ko tani usisaon tanay anong kabangdanan ngagin cancel ini ang iya US visa. Pagkatapos mangutos sa dayon kita, singgit kita. Sige, kay unta-tonta man ang Visiting Forces Agreement. Gasiling si Panilo niya, iyan na sang presidente, luyag na, kag matuman niya na kung gusto ya. Hindi man na mo nakapos. May kasugtanan, may treaty ya, ang Amerika kag pungsod Pilipinas. Siguro mag-aagi ni sa usto nga proseso. Ako daw, hindi man gani ko i-conforme sa agad intras ang Amerika sa politika kag iman pagid nga mga kahiwatan o kung nagakatabo sa pungsod Pilipinas ang pag-intra sa desisyon sang hudikatura, hindi makukonforme. Ang pag-intra nila sa aton politika, hindi makukonforme. Daw, kung ako pa magkutol, ang pag-intrada, kag paghilabot sa Amerikano, hindi man amo. Pero wala nagkakaulugan nga matiyag ko daw, kontrahon tanigid ang Amerika. Wala ano yung sala sang Amerikano kung ang gobyerno, government by government nga dapat talakayon. Hindi ta mangita kontra, o si saon tanay, bangod lang kay De La Rosa, do gubon tagid, ang relasyon naton sa Amerika. Kung sa bagay, ang pila naton ka mga utod, may rason man akong kaisa mo. Kaya sa unag, entragi man ang Amerika sang kung ano nagkakatabo sa pungsod Pilipinas, ang Visiting Forces Agreement daw one-sided man. Makadtos lang di kung may kaso nga matabo ya, sa ila ang kaso dito dalon niya sa Amerika nga daw hindi ka pamatbat ya
ang judiciary system sang pungsod Pilipinas. Pero sa nasiling ko na, hindi amo nakapos na mangita ta din kontra ya nang daw matyago do maka-isrot gid kita. Ang balanta ni husto. Pwede mo na mapungkuan gobyerno by gobyerno pungkuanay. Hindi kay padaso-daso bala. May kasugtanan ini. Hindi pwede nga dali-dalion mo lang i-terminate mo lang gulpe ya. Ang silingon kung may treaty kag may kasugtanan, maagi man siya sa husto nga proseso. Ang mga bagay-bagay lang nga pwede malamang hambalan nga hindi na kinanglan nga mangita kita kontra sa iban nga kapungsuran katulad sang pungsod Amerika. Ang matuod na yan kung agad tayo nga bot, agad na kontra ang Amerika. Ang aton ekonomiya apektado man, luyag naton kag sa hindi apektado gid ang aton sini nga ekonomiya. Ang balian na hindi ta magpadaso-daso isa ka tawo lang si De La Rosa lang ang na-cancel ang iya sini nga visa daw awayon tanang bilog nga Amerika. Daw hindi naman amo. Ulo hambalan tanay basi kon may pilaman ka mga rason sa likod sini. Kon ang duha ka senador nagsiling nga hindi papasudlon ang nagpamatmat kay Dilima, pati na si Trump, pila ka tao lang ang bilog nga Amerikaya kontraon mo, daw hindi naman amo, no? Ambot silingon, hambalan tayo niya sa gusto, hindi kita magpadaso-daso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56 na, ginapakilala ang bago nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Nagabulig tinlo, pabakod, nagabalanse sang sistema sa tunlawas. Amo ning siling nila nga sobra gilabuinan ang kulang ginadugangan nga aman. Inisya, nagadugang supply sa kakulang sa vitamina sa lawas ning vitamin A, C, kag B, magnesium, calcium, potassium, zinc, kag iban pa. Na kung kulang lawas mo dugangan niya. Kung sobra, iban na niya. 7 ang sangkap, gitingob sa isa ka kapsula. May turmeric siya, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C, kag amargoso. Amo ini siya nga nagabulig ang Evergreen Herbal Capsule, panubo sang blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Ang kulang dugangan, ang sobra ibanan. Maayo sini sa Evergreen Herbal Capsule kay aprobado man sang Food and Drug Administration, no? Tilawin nyo, mabakal ini sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 ba? May talakayon pagkuntaan ni kita. Ining Alandomon Tower, galing kay naubusan kita oras. Dasunon ta na nga isyo dire sa siyudad sang Bacolod. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.